All the youth, go for change. Make a stronger faith to God. All out kings. Spirit goes. Changes. Halin sa gamay, ako na nga nakuha tanan nga bagay. Ako na nga nakita, halin sa bayo, sa bago nga sapatos, pati sa pagbutang sa likod ko sa pulbos. Sa pagdako, permi lang kompleto. Ang buhay ay sa sobra pa sa eksakto. Pero maay ang madako. Kung ano nga pagpalangga, wala ko itago, itago. Please, sa akon nga dalan, wala kinapamatian ang basta akon ginikanan. Gani subong, naghinulsol gid ako. Pinakasulod sa ginatawag nga grupo. Ang akon nga bisyo, hindi na gid ya mapugan. Pero hindi ang beres mo, o ako ginatakan. Pero gusto mo hindi, hindi ko ya magbag-o. Para na gid sa imo, ang akon nga Ginoo. This life is hard to face when you got to be in this race. Accept His love and grace and be forgiven. Even if we make mistake, we never meant to break. Even if it is too late, He is salvation. Isa sa best anyos, damo ka sa atos, kahit na sa bulig sa Diyos. Si nanay kag si tatay, kami lang nag-away, sila na si nanay, kag kahabuyanay, sang baso, kag bigat, kutsara, tinidor. Hasta ang ila bata, nangin babae ko, sumama sa barkada, nadala nga kada, nabasa pa sa trouble, always nasa rumble, nakatuon sa bisyo. Wala na siya, wala. Sigarilyo, asong ginabuka, nga daw sa demonyo. Instead, my advice, for you to realize, nga may nagwa nga luha, dili sa akon eyes. Gani ako nagbag-o, sa Diyos ako nagtuo, nag-uma sa maayo, kag wala na nagtinumdom. So every day, ako nag-pray, para sa mga kabataan nga hindi maligaw sa way. This life is hard to face when you got to live this race. Accept His love and grace and be forgiven. Even if we make mistake, we never meant to break. Even if it is too late, He is salvation. Sa sini nga kalibutan, damo karahasan. Iban nga kabataan, tinudo ang natun-an, imbes nga libro ang ilang uyatan, kundi tote kag tarong ang ginahaptan. Remember, do you wanna go to hell? You get some drugs, drugs and sell. Kag kung matapad na, ang premyo mo ay cancel. Pamati sa advice, kag imo ma-realize that it is too late to apologize. Sa palibot ang paghinulsol, ikaw ang trouble. Just pray to the Lord kag magbasa ka Bible. Ang ehemplo, hindi lang sa simbahan, kundi pati sa baryo kag para sa tanan. Droga, sindikato, imo na pagpabay-an. Bisyo, sigarilyo, imo na pag-ayusan. Pag-serve sa Ginoo, sa After interview. This life is hard to face. Accept His love and grace and be forgiven. We never meant to change. Oh, this life is hard to face. We got to win this race. Accept His love and grace and be forgiven. Even if we make mistake, we never meant to hate. Even if it is too late, He gave salvation. This life is hard to Alright! All Out Gang sa mga kapuso, si Kidaki, JP, Case, kag si Stan. Yeah! So, guys, gusto ko na daw dito ang bias. Yeah, so, guys, ang ngalan. So, diin naghalin ang All Out Kings nga ngalan kag ano gid ang parte ang grupo? Bali, sir, ang All Out Kings nga ngalan namon, sir, nagsimba na siya namon kay tanan kami sa family, black, only boy, tatlo kami. Bali, nang si JP, ano, sa nag-join sa amon sang August 7, nag-give sang pag-show sang YFC sa Barrio Obrero, Youth for Christ, sir. So, si JC, si JT, JT. Daw ma-consider man sa, daw, Daw may pagka Yes, sir. Eh, sa ila man ay daw, ano, sir, nang bali, nag-ulog si Mister kay, tanan ko sa amon, balay kung ano, gusto namon, ano masunod. Ako nga, ano, kumbaga. Kumbaga, kami, hari, hari. Aray, na lang sa tawgon ta. So, mga ano mo kadugay kamo danay nga apat? Bali, kami ni Stan, nang, bali, kababata kami ni, bali, si, ano, kami bata kami ni nga tatlo. Tapos si JT, nang nakilala na siya namon sa, kita man na siya namon, upod na daw youth ministry man sa simbahan. Bali, yung danay kami. So, danay kamo sa simbahan? Yes, sir. Bali, parish base kami. Wow. Membro kami sa Hublag Apostoles, APYM, kag Youth for Christ. Kis-a lang nakita nga ang sa simbahan yung mga youth nga naga-rap gid. Kis-a lang ko nakita ya. So, na-notice ko gina nga puro Ilonggo ang mga kanta nyo or gina-rap. Diin kamo gakuha sa inspirasyon para mag-obra sa mga kanta? Bali, aside sa mga family, friends, kag sa kay God nga naghatag sa amon sang talent, no? Yeah. Bali, nagka-inspire gid sa amon kay tungod as of now, na-notice namon nga sa mga tanan nga mga tawo, ila ginapamatian na lang, puro na lang mga foreign music. Foreign. Ang Ilonggo music to, bali, nga gina-fade out na. That's why ginabalik namon ang pride sang tanan nga Ilonggo nga aton ginatago nga mga talento, aton gid kinahanglan nga ipagwa. Sige, share na. Basta Ilonggo, kapuso, ah. So, Basta Ilonggo, kapuso. Yeah. So, sino kita nga sulat sa mga kanta? Bali, nang ako pa yung mangita. Bali, tanan, di kami ga, ano, ga obra sang kasulat sang kanta. Bali, mangita kami sang beat, tapos ako may matag ko topic, example, busy na mama ko. Men, amo na to, yung topic, ng love song or advice, or sa changes namon. Tapos, buligay kami diyon, mauna obra sang lyrics, tapos sugpunan nila diyon. Basta tanan, di kami ga obra, tapos si Johan, di Amo nang, amo niya, todo sa ano, ang amo niya, rap. So, di basta-basta, di kayo basta-basta, bali, sa diyan, okay? Every verse, siya ang mag-obra sa iyo. So far na ito mag-contribute nga teamwork. So, ang mag-rap bala, mabudlay sa tun-an or para sa inyo, ano kadugay niyo na-master ang art of rapping? Siguro, ang rap hindi ko gid budlay sundon kay si Chase. Ang bali, kami man ni duwa ni Kudami, nagtudlo siya mag-rap. Bali, sila ni naga-rap nga duwa, tapos ako ya do sila ang apprentice. Ako sila, tataw-tanaw, rap sila, tapos ang mga skills mo. Ang ganda, mga sila. Ang ganda, tapos na, kami lang mga gali. Discover. Siguro, talent naman ka influence man sa ginatawag nga hip-hop culture. Yes. So, kung may gusto bisan inyo nga magkuha nga mag-perform bisan isa ka event, paano kamo nila makontak or diin kamo nila makontak? Bali, makontak kami nila may sa Facebook. Sa Facebook, may ara kami sa Alog Kings, AOK, search lang nila AOK. Tapos, may blogspot man kami, may ara nang www.alogkingsrap.blogspot.com. Sama na na. So guys, ano lang ang message sa mga Kapusong Ilonggo ta, especially sa mga youth dira nga gusto man mag-rap pareho sa inyo. Bali, before kami mag, ito message. Okay, okay. Kilala namon ang SYK unit, SYK unit, MICN, IDS, nga kag si homeboy ko, T-Mac, kag tanan nga Barrio, taga Barrio Obrero, tag Youth for Christ, kag APYM sa Barrio Obrero. Mas na, ang sa tanan nga mga youth nga kabal gusto mag-rap. Bali, ang rap industry, hindi naman siya budlay sundon. Bali, ang amon, nag-start kami mag-rap daw, bali, sa amon na gid lang, amon kaugalingon, kag nami gid siya kung ara ka sa hip-hop culture, sa rap culture, kag kay ma-express nila ang mga feelings, especially nga makita mo sa palibot mo bala. Grabe. Gusto ko na. Ay, mag-rate. Oh, di lang ba na? Oh, di lang ba na? Ay, di lang ba? Alright, so what? All Out Kings! Kay Gaddafi, JD, Chase, and Stan, thank you so much. And samtang mga kapuso, kadto ka na kay Kapuso Chat.